Nagpangayo sang pasaylo ang mga pamatan-on nga involved sa isa ka naglaptang video kung sariin makitaan nga nagapangkuha ang mga inisang pagkaon kag noon sa mga lulubngan sa patyo sa Hordan, Guimaras. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney John Edward Gando, alkalde sa mga Banwa, iyagin pahayag nga matapos niya ginpatawag ang apat ka mga solterito nag-ako ang mga ini sa ilan na himo nga sala. Suno kay Mayor Gando, ginsiling sa nasabit nga mga individual nga ilang ginhimo isa lamang kuntani nga kalingawan kaga mga pagkaon kag ilimnon nga nakitaan sa video ang ginbakalang nila sa tiyangge kag hindi halin sa mga lulubngan. Ginpahayag sang alkalde nga nagpromesa ang nasabit nga mga pamatan-on nga hindi na masulit ang ilang ginhimo kag nagbolontaryo nga maninlo sa patyo. Naibalawan nga ginkuha ang video sa bagong municipal cemetery nga nahamtang sa Balkon Maravilla sa among Banwa. Matapos kagina sang aton nga pag-inistorya, nag-abot ang ini nga mga involvado sang sini nga reel kag ginkonfirmar nila nga ang mga pagkaon nga gindala nila ila man niya ginbakal to sa tiyangge kag hindi gin man to ginhalad sa mga minatay. Pero te ang akon gin-emphasize sa ila nga ang implikasyon sang ila nga reel nga ang ila nga pagpangsikwat, pagpangawat sang sini nga mga pagkaon, and it was made to appear nga ginhalad ato sa mga minatay kag ila nga pangwa gani inulsol man sila diri kagina kag te ang ilang ginimo ang ilang ginkomiter sa aton, they would be doing the public apology sa ilaman mismo nga account. Nagkomiter sila nga hindi sila magliwat kag sila man mismo nagboluntaryo subong nga adlaw nga maninlok dito sa patyo sa Balkon Maravilla.